Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 15 na. Bulan sang Pebrero tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu? Pagkalipas sang pilalang kauras sang Valentine's Day, ang report kahapon daw para gid sa kayuhan sa Bacolod, daw makayuhom man kita, daw nalipay kita. Bangod, wala sang narikod bag-o nga kaso sang COVID-19 sa panahon sang tagipusoon o kon Valentine's Day. Ang kahiwatan kahapon naghatag kalipay sa tanan nga mga negosyante sa mga mall, restaurant, posible hotel, motel, kag iban pa. Puno ang halos tanan nga kalanan, puno ang halos tanan nga mga may ara sang pagkaon nila baligya, ilimnon, kag iban pa. Ang buot silingon, ang sirkulasyon sang kwarta, puwerte kahapon. Hidlaw man ang aton mga kauturan, nga magwa sa tag sa kapuluyan, upod sa ila kabataan, upod sa ila pinalangga sa kabuhi, apang isa lang ang aton natalupangdan. Ang aton siniginatawgan ang Task Force Disiplina sa siyudad sa Bacolod. Nga kinahanglan matuod gid nga ang mga establishmento komersyal amo ang dapat nga pungkuan kag tagaan panugyan nga sila ang may salabton sa ila mga customer kon hindi magtuman sang mga health protocol nga ginapatuman sa isa ka syudad banwaman o sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kahapon hindi magkalaamo gid. Ang social distancing wala gid nasunod. Kung hindi man tanan, halos sa tanan nga mga kalanan kag ilimnan. Puwerte, sos. Ang mga kabataan naton, mga teenager kag iban pa, ga pinakudak, ga hinaksanay, hindi maintindihan. Ang aton punto, wala ta ginakuhaan kalipay nga magkitanay ang grupo. Ang punto lang naton, nga kigintagaan kita ligwa. Hawanan gawa. Pila ka mga pagdumili, katulad sa pag-inom, alas 6, alas 9, kung tani hindi manaton pag-abusaran. Ang pagbalik sang balatian nga COVID lang ining kagaw nga wala taka pakot ba si kon may ara pagsaka naman siya lang malatnan sang COVID nga kitaon mong porti galantaw lang ko kagabi daw galibog ang ulo ko. Daw binuyan sa turel. Porti hindi maintindihan. Social distancing, wala masapakan kagabi. Face mask, wala masapakan kagabi. Face shield, hindi kitaon. Halos nula ko kakita mo sa mga customer sa kalanan kag mga ilimnan nga nagasuksok sining mga gina-retirar o kung gina-require sang aton sini mga opisyal sa Bacolod. Basi kung nagakatabo man ini sa bilog nga probinsya kag bilog nga pungsod Pilipinas. Ang ginasiling ko daw binuyan sa turel. Okay man ko tani nahidlaw kita magwa pero ipaintindigid nga tundon tagyapon ang mga health
protocol nga ginapatuman. Di ko magamos ni nga plastada nga pinagusto lang kita. Kinanglan siguro, husto ba ni, ang task force disiplina nga pungkuan ang mga nagapanag-iya sa establishmento komersyal. Kagkon may maglapas sa mga health protocol, sila ang manabat, kag posible sila ang papanaugan sang penalidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo, padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsangan mo ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 47 na. Kahapon, ang tinaga nga ginbuyan ni Senador Ping Lacson, daw makahang-kahang jutay nga pitik gawa sa mga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Kapila magpalayag si Presidente Rodrigo Duterte. Una to niya, kinanglan na kung hindi ka mo ka-deliver sang COVID-19, amo na bla, nga mga pamahog. Pagkatapos niya kunluyag sa Estados Unidos nga magpabilin ang Visiting Purchase Agreement, kinanglan nga magbayad sila. Ti ang tindog ni Senador Ping Lacson, niya daw hindi amo sa pananaw ya. Iniblang pag-usar sa mga makahangkahang tinaga, nga daw hindi diplomasya nga approach bala sa iban nga pungsod katulad sang Estados Unidos nga ginakabig man, madugay na nga tinuig nga nangin abyan sa pungsod Pilipinas. Ang pananawan sang iban nga pungsod kon pamatian takapon si Senador Ping Lacson, ato balang ang Pilipinas siya daw gapangilkil sa iban nga kapungsuran, medyo may pahog pa, kundi ka mamahog kung hindi magbayad, daw ara, untaton ang mga Visiting Purchase Agreement, may pila ka mga makahangkahang, daw pa isog-isog na tinaga. Sa China, malatanadlok mo. Si Presidente Rodrigo Duterte, daw wala madlok sa Estados Unidos, may mga pitik siya nga ginabuyan, pero kung sa China, medyo paubos gidutay, pertigid. Kung sa China, ganis niya, wala ta mahimo da. Hindi ta mapatugutan mga soldado, ta nga uruton pamatay. Wala ta padaog da. Muna, pero kung iban nga pungsod daw matulutigdas sa tinaga, ang inabuyan ni Presidente Rodrigo Duterte. Rason nga may reaksyon si Senador Ping Lacson. Niya daw hindi amo. Pag yun tainis sa isa ka, maayo nga pag pinungkuan ay diplomasiya nga approach, sini mga bagay-bagay nga ni. Hindi kay pa isug-isugan ta, pahugon ta, ang guwaya daw manug-kill kita dire sa pungsod Pilipinas. Sakit nga tinaga, no? Masiling ka nga daw, gapangil-kill kita. Pero tindog inaya ni Senador Ping Lacson sa mga tinaga nga ginabuyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Estados Unidos. Ini nga mga tinaga, daw wala ko kabati, bisan jutay nga ginbuyan ini sang Presidente batok sa China. Kung sa bagay, maintindihan, no, close kayo pertigid ang pagmigway ni Presidente Rodrigo Duterte sa pungsod China. Dua ka bagay ni miguhay o kon apred lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub sumong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Kahapon ang Comelec nagpagwa na sang mga aktibidades sa eleksyon para sa tuig 2022 sa eleksyon sa Mayo 8. Ang taon to kung Mayo 8 kung Mayo 9 ini pati gayunon. Pero ang national kag local election sa Pilipinas papanaog na sa Comelec, may mga guidelines na sila, may mga pitsa na sila paagi sa resolution number 10695 kag nagasiling nga ang pag-file bala sang certificate of candidacy para sa mga elective position sa Oktubre 1 tuig 2021 tub-tub 8 lang sang Oktubre 2021. Lakip na dire ang adlaw sang Sabado kag Domingo. So amo ini ang gintalana nga pitsa. Magaumpisa naman ang election period sa Enero 9, 2022 kag magatapos sa Hunyo 8 tuig 2022. Amo ini ang ginpasiuna na sa Comelec. Ang campaign period naman sa mga kandidato nasyonal, ang silingon ang mga magapapili presidente, vice-presidente, senador, kag party list nga mga grupo, magaumpisa Pebrero 8, tub-tub Mayo 7, 2 kaadlaw antes ang election day. Ang kandidato sa lokal, lakip na dire mga kongresista, senador, o kongresista, provincial, city, kag municipal officials, makakampanya na sila umpisa Marso 27, tub-tub Mayo 7. Amo na mga pitsa, tandaan nyo na, pwede kakampanya. Pero, pag-abot naman, sang Semana Santa 2 kadlaw, Huwebes Santo kag Biyernes Santo ti natural, hindi pwede. Natuon ina Abril 14, tub-tub 15, tuig 2022. Ambot silingon, nagpagwa sa mga guidelines, mga pagsulundan, mga pitsa, ag Comelec. Palaban-laban. Kaya dali na lang Siling mo, daw kadugay pa Pebrero na, sa Oktubre, filing na, sang certificate of candidacy. Pagka next year siya na, wala na kalabot, isa katuig, eleksyon na kita. Kagang eleksyon nga mainit ng eleksyon, man nalin sa presidente mo, paidalom, porte ini nga eleksyon. So sa aton mga utod, abi parehistro na. Mga hobines, tilawin nyo kagamitan na ang right of suffrage ninyo. Parehistro, kag magbutar. Butar ka mo, sang ara gid sa ibupinsar kagara sa balatyagon mo, nga ginasigahom ninyo, makaserbisyo. Para ini sa mga hobines, man pwede ka damo sa mga hobines nga manugbutar sa tuig 2022. Aber, kabay pa nga hindi pagamiton sa mga politiko nga mansahan naman ang utok sa mga hobines pagi sa binayranay naman kag sudlanay kwarta sa bulsa. Galing kay naanad ng tao bala, alin sa una, tsimpo ni Marcos hasta subong ginsunod na nga kun wala hatagay, daw wala butuhay, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Philippine Standard Time, las 7:03, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,